Lalaking nag-CR sa Ticod Terminal sa distrito sa La Paz. Ginsprayan ang iyang anawong sang pepper spray. Suspect, ginsukmaan pang biktima kung ginano ang iyang asawa. Ginkakibot sa mga pasahero kag trabahante sa Ticod Terminal sa La Paz ang pag-atake sang suspect sa biktima nga nag-CR sa lugar alas 4 sa ngapon Hunyo 22 suna kay Benedicto Luna 57 anyos, isa ka taxi driver. Nga pasahero sa numangas nga jeep ang biktima kag nagsulod din sa CR pero hinali na lang ginbuklas ang suspect ang pertahan kag nagsukma nga ginano mo asawa ko kag ginapatihan ginsprayan sang chemical ang nawon sa biktima kag ginapasuni ginbuno sa liog. Ginpahayag pa sini yara sa 5 to ang height ng suspect mabukod ang lawas kag may sunglass nga itom. Posible para kay Luna nga lunsay gikan sa banwa sa Dumangas ang biktima kag suspect. Ay, so kasi ang tablong mayabal niya, nag-CR kong lalaki na ang sakit. Nag-CR, yung sakit sa Okay. kaya Kag mga ka-K5 padayon pa ang investigasyon sa La Paz Police Station kung ano gid man ang motibo sa suspect sa biktima. Balita nagikan diri sa istasyon sa La Paz. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.